Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:32. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Kunsays. Upgrade your immunity. Do it with Kunsays. Oras, ginadulong sa inyo sing BioFlu. Pag 2 flu, BioFlu. Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Martes pizza 25 na bulan sang Pebrero tuig 2020. Ano ka signifikante sining pizza 25 sa bulan sang Pebrero? Ang tanan-tanan nakadumdum magluwas sa bag-o na bunag nga wala ya makaabot sa pagdeklarar sining ginatawag naton ika-34 nga anibersaryo sang EDSA People Power Revolution. Puerte ini sa wala magkalatawo pa sa tong panahon, madulom nga panahon sa tong diktadorya sa panahon ni Presidente Ferdinand Edralin Marcos. Ini amo ang adlaw sa diin gintabog ang isa ka presidente bangod sang pagdeklarar sang martial law. Amo tong mainit nga mga tinuig, madamo biktima sang inhustisya, panglugos, pamatay, kag iban pa. Porte ato nga mga tinuig. Amo nang ginadumdum naton ining ika-34 katuig na Pebrero 25, ining anibersaryo sang EDSA People Power Revolution. Ginpakita ang puder kag kaisog sang mga Pilipino. Agod tabugon ang diktador nga presidente sang pungsod Pilipinas. Amo nang siling sa pila naton ka mga katigulangan, martial law, never again. Hindi tulahog-lahog. Malapit 20 anyos nga pag-antos sang pumuluyong Pilipino. Manggod sa tong martial law. Ginakabig naton isa, duwa katuig, abi ko na mayo tong martial law. Kay portito, ang tanan nga mga kriminal, tanan nga mga may sala sa gobyerno, ang tanan nga mga killer, pinanumba, pinamatay. Pagkatapos, nadugangan pagid nga daw mapati ka, nga portiato, martial law, Filipino style. Sanggin lutang, firing squad ang isa ka Chinese, bangod sang nadakpan nga may illegal nga druga. Siling sang aton katigulangan do maayo ini. Ang tanan nga kriminal pinangurot, pinangsabit sa kundiin lang. Pinamatay ato sila tanan. Sang ulihi, nag-abuso na ang pila ka mga kabinete. Nag-abusar na ang Philippine Constabulary. Dito nagsugod ang ginatawag naton pag-antos sang Pilipino. Kag bangod sa tong hindi amo nga kaybuan sa tong martial law, nag-ibwal ang tao. Amo to yung kusog sang tao. People Power Revolution.
Wala sa namo patay, tinabog lang ang diktador nga presidente. Amo atong makahalanguyos nga mga tinuig nga daw kabudlay dumdumon. Dihamak ang mga nagkaladula, madamo nga mga estudyante ang biktima sa pagpanglugos kag iban pa. Ti kabay pa nga hindi ini magbalik sa aton sa pungsod Pilipinas. Kabay pa nga wala na sang marsyalo nga magluntad. Kay pagkatapos sadto deliberate man ini sa manubo ka mataas ka panalgan sa Kongreso nga kung may marsyalo hindi magsubragid 3 ka bulan. Pero hindi kita luyag nga magin may marsyalo pa nga magluntad dire sa pungsod Pilipinas. Kabay pa nga hindi na ato masulit pa. Amo ina ang ginadumdum naton karon nga adlaw ang ika-34 katuig anibersaryo sang IDSA People Power Revolution. Amo ning kaisog sa tao bala. Nagugpong ang tanan nga sektor sang aton gobyerno, ahensya sa gobyerno, pribado kaman, ara kaman sa gobyerno, ang tanan-tanan negosyante kagiban pa nag-isa agod nga tabugon ang diktador nga presidente. Amo na ya ang Pinoy, ang hibubunot sang Pinoy. So ang aton niya, ginapangamuyo nga kabay pa, nga wala na sang presidente, nga magsunod sa tikang ni Presidente Marcos sang una. Kabay pa nga hindi na masulit ini, diri sa pungsod Pilipinas. Kay subong daw amat-amat naman, pudag-pudag, ibwal ang pila naton ka mga kauturan, daw diskonforme naman sila sa pagdumala ni Presidente Rodrigo Duterte. Kabay pa, sa nasiling ko na nga hindi na masulit atong badulom nga tinuig sang marsyalo. Makasuluka, makaduludla nga tinuig. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:38 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports, first portion. Aksyon Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huling.
Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:42, oy para sa kumpleto nga management sa inyo liver detox mag DTX 500. Adlaw-adlaw, ang DTX 500 may detoxifying compound nga nagatinlo sa inyo dugo kagatay. May mga aktibo ini siya kapanakot, ini mga phytochemical antioxidant, pangontra sa nagahubag nga tay cancer, kag iban pa nga pamalatian. Nagapanubo sang kolesterol kag blood sugar. Kung may diabetes ka, amo ining maayugid gamiton DTX 500 para ini sa aton ikaayong lawas nga magatinlo sa aton dugo kagatay. Ang DTX 500 pwede na mabakal pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:43, dumayo man gapon na. Ang gindangtan sang hearing, iniblang prangkisa sang ABS-CBN, dumayo man ang panugyan sang mga senador. Si Manny Pacquiao, sila niya ti, kabudlay man ipasira mo na ang tao nagahulat sa balita adlaw-adlaw. Kagti kadamo gid sa mapiktuhan nga mga empleyado. Bisan gani si Bongbong malapit gid kay Presidente Rodrigo Duterte, sila niya tilawan niya nga pangabayon ang presidente nga i-konsiderar ang iya sini nga pamatod nga daw medyo hindi kanya tagaan tsansa nga mag-opera liwat ang ABS-CBN. Halos tanan nga mga senadora nakaupod sa desisyon nga dapat hindi pagpunggan, hindi pagpasiradan. Kung may kaso, pasakaan lang kaso. Pero hindi pagpasirhan ang among television network. Amoy na mga desisyon kapon nga nahambalan dito sa hearing sa komitiba ni Senadora Grace Poe. So daw masanag-sanag man ang palaabuton sang ABS-CBN. Depende pa gida. Kay hulaton ta pa kay mati. Si Kalida may ara petisyon mong sa Korte Suprema sa kowaranto nga kaso. Ti siling sa Malacanang, respetuhon Manila kung ano ang mangin desisyon sang Korte Suprema. Amo ini ang nalabutan sa pagpakiginunanon. Ti ang aton kamara, pagbalik nila sesyon, talakayon Manila ini. Kag pagkatapos, ipasaka liwat sa Senado. Dugay pa ni. May ara pa gani pananawan nga daw hindi lang 2022 pwede pa makaoperar ang among television network kundi hasta pa sa 2025 porte no. Damo sang mga pila ka mga opinyon kapon nga nagtuluhaw ato matong mga opisyal sang among television network ato matong NTC kompleto man ang aton mga senador. So mauluatag nga pangabayon sa mga senador nga kung mahimo i-grant liwat tagaan sang bag-o nga prangkisa ang ABS-CBN. Amo ina ang daw masulusanagya nga panidugan sang Senado. So ang masunod nga isina sa Kamara na. Dito na talakayon sa Kamara kagira maghalen ang ila sini pamatod masaka sa Senado kay ang makahatag lang prangkisa sa mga television, radio kag iban pa
amo ang Kongreso. Manubo kag mataas nga panalgan sang Kongreso mo silingon sa Kamara kag sa Senado. Daw medyo naulumpawan man ngayon man pasensya ganiya. Ang opisyal sa abong television network kag ang pilasad to ka mga isyo gin panginwala man nga wala sila maglapas sa anuman nga pagsulundan sang radyo kag telebisyon. Daw masanag sa nagawa. Daw hindi pa man siguro mapasira kay mag-expire ang ila sini nga kontrata sa bulan na sang Marso. Posible tagaan ligwa hulaton pagiman ang desisyon sang Korte Suprema kag iban pa. Samtang gahanglaman ni ang mga empleyado, kung ikaw empleyado ti medyo gakalaman dapadapa mo kung ano ang mangin kapalaran sang ila sini trabaho. 11,000 mas ang apektado. 11,000 ka empleyado, may pamilya, may kabataan nga mahimo madalasa. Sining desisyon nga hulaton pa halin sa manubo nga panalgan ti mabalik pa sila sa bulan sang Mayo. Ara pa na nakabinbin ang kapalaran sang among television network. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 47. Mabalik kami pagkatapos ini. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports, first portion. Aksyon Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Muling. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Radio Philippine Standard Time, Lasay 50 na. Luyag nyo madasi nga pagproseso. Nubo ang saka para sa chattel, ATM loan, business loan, salary loan, real estate mortgage, car or truck finance, GSIS pension loan, SSS pension loan, agricultural loan, pareho sang crop loans, tricycle loan, allotment loans, housing loans, pareho sa construction, kag renovation. Diin ka mo makadto para sa pinakanubo nga saka. Federal Lending Corporation ang katuan.
ara lang sa second floor sang Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. Para sa kapusan sang tanan, may mga satellite sila nga opisina. Ara sa Door 104, XA Esteban Building, Galo Gatoslao Streets, Bacolod City. Ining Metropolitan Corporation mala. May ara man sa Corner Yungke, Dalan Goria, La Carlota City. May ara man sa Dalan Mabini, Son Pordas Talisay City. So kung mag-loan ka, now na, nubo ang saka, Federlep Lending Corporation, second floor, Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 52 na. Lusot na kuno sa Committee on Economic Affairs sa Kongreso ang ginduso ni Congressman Greg Sataya nga hagna nga magatukod sa Bacolod Economic Zone Authority. Dini plaster ni man nami ni siya kay man imuon ini siya nga isa ka lugar para sa manufacture sa kung ano nga mga produkto, information technology, entertainment, kag iban pa. Ano ang mangin resulta sini? Ano ang mabulig sini para sa syudad sa Bacolod? Sa tion nga mangin laye ang among hagna, magaresulta ini sang duga nga trabaho para sa syudad. Sa diin, ti masulod ang mga foreign company, hatag sa ila kapital, mabutang sila kapital dire sa syudad sa Bacolod. Kay suno kay Congressman Greg kahapon, yang iba naton nga mga estudyante nga naga on the job training o kon OJT, kadto pa sa ibang lugar bago na Bacolod, wala sang mga manufacturing firms. Nyati, kung may ara kitaya nga Economic Zone Authority, ti kundi diri na lang sila, kag asinso gini, progress gini ang syudad sa Bacolod, sanyo gini siya. Ang mga ihimploy gani, ato lang sa Clark, Cavite, bangod sang Economic Zone, na asinso kag dako ini, progreso ang isa ka syudad. Ti hulaton ta. Kay pagkatapos ini, masaka pa nimo. Sa kay Presidente Rodrigo Duterte, pagsaka sini, ti dipindi kung nuani na sang presidente, ti dibuinas ang syudad sa Bacolod, nga may ara kita Bacolod Economic Zone Authority. Nami man niya. Basta nga makabinipisyong taga Bacolod, para sa akon maayo, ang tanan-tanan niya nga mga proyekto, basta makabinipisyo ang tao, kag makabinipisyo ang syudad sa Bacolod, kag magahatag maayo ngalan sa syudad sa Bacolod, ti suportahan nato nina. May na kay bisan paano, kadamo sa mga proyekto nga ginahandom naton, sang una nga karodya, ara na sa realidad, nagatupa na dire sa syudad sa Bacolod. Ti kabay pa, dako ini mabulig, hindi lamang sa progreso sa Bacolod, kundi manpower gid, kundi trabaho gid, para sa Bacolod nun, kag subong makabulig sa mga estudyante paagi sa tawag on-the-job training nga hindi na magkadto pa sa iban nga lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 55 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat tinuig na nagligan ikaw
ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sa bisan anong nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Time, pangot kita sa takna las 7. Evergreen Herbal Capsule. Nagabulig tinlo, pabakod kag nagabalanse sang sistema sa aton lawas. Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan, kapsula nga gintingob ang 7 ka sangkap. Agod magbulig panubo sa aton blood sugar, bad cholesterol, uric acid, hyperacidity, sobra nga asin. Nagadugang supply sang vitamina nga kulang sa aton lawas. Magnesium, calcium, potassium, zinc, vitamin E, C, kag B. Amo ini kung nga gintawag siya, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Ang Evergreen Herbal Capsule aprobado sang Food and Drug Administration. So, bakal kamo tilawin ninyo ang Evergreen Herbal Capsule.
mabakal sa tanan nga sangasang Sincere Drug Store sumungman sa GBX Pharmacy Binalbagan, Floritis Drug Store Binalbagan, Billionis Drug Store Hinigaran. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 1, standby na. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition, liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broad. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 7:03. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards.